Linibo katawa nagpungkuyanay sang kamatis sa tagsa-tagsa sa selebrasyon sang bantog nga La Tomatina Festival sa Buñol sa Eastern Spain. Naglabot sa 120 katonelada sang kamatis ang gingamit sa selebrasyon. Antes ang food fight, ginpatigayon man ang tradisyon nga pagtungtunganay sa mga tawo para malabot ang Iberian ham sa punta sang isa ka madanlog nga poste. Apisar magamay lang ang populasyon sa Buñol, kapin 22,000 naman katawo nagikan sa iban pang bahin sa kalibutan ang nagakadto diri para magpasakop sa festival. Natalana nga iga-auction ang pila ka Tumalagsahon nga pagkabutang sang pila ka bantog nga musikero sa kalibutan. Sunod sa Cruise GWS auction sa California, USA, ini ang ginalakipan sang microphone nga gingamit ni Elvis Presley sa Las Vegas. Pill bottle sini nga may tatak nga 1977, kag duha ka gold nga mga singsing nga ginalauman magabilitanan sang tubtob sa $60,000. Lakip man sa iga-auction ang handwritten nga sulat sang miyembro sang Beach Boys nga si Brian Wilson sa iya bandmate kag himata nga si Mike Love nga ginalauman magabili sang $10,000. August 31 ipatigayon ang auction.